Mga pagsulundan sa idalom sa Executive Order No. 55 ni Mayor Linardia ginlift na. Sa mga balita national, pagpaidalom sa mas istriktong lockdown sa Pilipinas, makatugas ang kalitan sa ekonomiya suno kay Duque. 8 patay, 1 pirason sa pagpangluthang sa Cabatu. Balita international, 13 patay sa pagkarumpag sa restaurant dito sa China. Sa sports balita, anay Portland Blazers star Cliff Robinson nagtaliwa na. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Agosto 30, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na aksyon. Lasay-say sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita lokal. 8
4,384 ka matawo ang nagpaidalom sa duha ka adlaw nga COVID-19 testing sa syudad sang Bacolod. Naging patigaan Agosto 28 tubto 29. Base sa datos gikan kay board member Ryan Gamboa, nagdangat sa 1,660 ka mga persona ang nagpaidalom sa swab test sa Bacolod sa Agosto 29 Sabadong adlaw. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni City Administrator M. Ang medyo na short ang syudad nga malambot ang 5,000 nga target sa duha ka adlaw nga mass testing. Suno kay Ang, may sektor sila ang gina-identify nga makabig nga high risk pero nagpamalibad nga magpa-test bawod posible na hadlok nga ma-discriminate o kung nahadlok nga hindi na makatrabaho. Pero nagpasiguro si Ang mga nagpamalibad ang magpaidalom sa gyapon sa test sa tion nga malakip sila sa contact tracing sa mga nagpositibo. Nagalaom ang City Administrator nga mangin manubo ang mga magapositibo sa COVID-19 sa citywide nga testing. Magapadulong naman sa syudad sang Talisay kag Silay ang Time Out Weekend Joint Initiative o kon TWJI Swab Team para sa mass testing sa duha ka mga LGUs subong nga adlaw, Agosto 30. Suro kay board member Ryan Gamboa, 4 ang testing centers sa Silay City, kag ini ang ginalakipan sang Yolanda Covered Court, Antilla Covered Court, Silay Public Plaza Covered Court, kag Camp Veles Covered Court. 4 man ang testing centers sa Talisay City kag ini amo ang 12 Hermanas Covered Court, Talisay Public Plaza, Zone 10 Covered Court, kag Zone 3 Covered Court. Ang swab team ang ginalakipan sa 51 ka mga swabbers, 15 ang gikan sa Provincial Health Office, 18 ang gikan sa Bacolod City Health Office, kag 18 sa Negros Occidental Component LGUs kag DOH. Gintalanan naman sa Lunes, Agosto 31, ang mass testing sa banwas sang Murcia kag syudad sang Bago. Ginakabig ni Mayor Nicolas Yulo bilang pahimuyong days ang Agosto 30 kag 31, 2020 sa syudad sang Bago. Sa post sang official Facebook page sang syudad nga The City Bridge Bago City Newsletter, ginpangabay sa alkalde ang mga bakunhons nga magtiner sa sulod sang ilang mga puloy-an kagatagan sang tiyempo nga makaupo ng ila pamilya. Ang syudad sang Bago ang isa sa 5 ka pilot local government units sa O-Plan One-Time Big Time Mass Testing Program nga gin-initiate sang gobyerno probinsyal. Nag-issue man si Yulo sa Executive Order No. 53B nga nag-aamenda sa Executive Order No. 53 kag nag-a-adapt sa Comprehensive COVID-19 Testing Program sa syudad sang Bago. Na-record naman ang 180 ka bagong COVID-19 cases sa Western Visayas base sa pinakauling nga datos ng ginpagawa sa DOH-6. Ang Bacolod City ang may pinakamadamo kaso nga may 131, sunod ang Negros Occidental nga may 28, Iloilo City nga may 16 kag probinsya sa Iloilo nga may 5. Sa mga kadamuon 125 ang local cases, 6 ang locally stranded individuals, 4 ka returning overseas Filipinos, 1 ka apor, kag 44 ang gin-identify o kung iga-verify pa. Sunod pa sa DOH, may 6 nga duga nga napatay sa Region 6, 2 ang gikan sa Bacolod, 2 man sa Iloilo City, kag 2 man sa Iloilo Province. Ginanunsyo sang ahensya nga may 107 nga dugang nga nag-ayos sa balatian. Sa kabugusan ng Western Visayas, ang may 4,253 ka COVID-19 cases, 1,948 ang active cases, 2,239 ang naka-recover, kag 66 ang nagkalamatay. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpirmahan ni Mayor Bing Linardia ang Executive Order No. 56 nga nagakaka sa Executive Order No. 55 angot sa pagpatigayon sa mass testing kag citywide nga 4-day no movement humalin Agosto 28 tubtob 31. Nangin epektibo ang pagkakas ng EO No. 55 taknalasay kag gabi Sabado Agosto 29. Nasaad sa EO 56 nga sufficient ang mga tao nga nagpakigbakin sa mass testing kaya sa vulnerable sectors. Nasa sa Section 2 sang bagong executive order nga magapabilin nga magasira ang 3 ka mayor nga merkado, Libertad Market, Central Market kag Burgos Market tubtob las 12 sang tuwang gabi sa Agosto 30. Ini ang base man sa ginpapanaog ng Executive Order No. 50. Una ginpahayag ni City Legal Officer Joselito Bayatan nga makakas ang restriction sa hulag sang tao kung malambot ang 5,000 nga target kag ma-assess sang otoridad ang sitwasyon.
Last size on Aksyon Radio Philippines Standard Time sa mga balita national. Pagpaidalom sa mas istrikto nga lockdown sa Pilipinas makatugas ang kahalitan sa ekonomiya suno kay Duque. 8 patay, 1 pilason sa pagpangluthang sa Cotabato. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Isa. Alright, good morning mga ka-aksyon. So, welcome sa Sunday edition sa Aksyon Balita. Sunday edition. Good morning lang sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa akong subong nga aga kay Narcisa Yosores Escobar. Good morning Aksyon Radio. Greet ko lang ang family Escobar sa may Moises Padilla watching from Cebu. Oh yes, thank you good. Keep safe gidra sa Cebu ha. Kaya ang Cebu man kuno medyo naganubo naman kuno ang cases dira. So keep safe gid. Kay Klein Cabaron mayong aga Aksyon Radio. Kay Miss Seven Heaven, good morning, happy Sunday. Kay Franco Villanueva Osorio. Good morning, happy Sunday, Aksyon Dorel, keep safe. Thank you. Kay Jennifer Dolaca Celoterio. Good morning, Aksyon Radio. Yes. Kay Jan Maratas. Good morning, man. And June Ceballos. May aga, Aksyon Dorel. My idol, happy Sunday. Halong lang always idol. Greet ko lang Ceballos family. Sa Shenda Teresa, condolence sa Lomogda family. Okay. Sige, keep safe. Kedara. Thank you. Kaya Michael June P. Season. Good morning, Aksyon Dorel. Have a blessed Sunday to all. The staff and crew of Aksyon Radio. Greet ko lang Raymar Drilon and family sa Middlesbrough, UK. Monitor from Paranaque. Okay, sige. Kay Jose Ray, good morning. Good morning, inmates. Sino nga mga inmates? Kayo Martin Aliling, magandang araw po watching from Imos, Cavite. Kaya oy hala ka GM Joy, i-block ni si Belly Hog. Kalain sa iya mga chat. Basi bago lang ni siya guro na arada sa aton niya comment. Kaya, hindi lang mag-comment sa mga binastos Kaya, Joe Art Halandoni, good morning, Aksyon Dorel, pakigreet, a B-Boy Lumberyard, sa inubaan, tabok, suba, nagapamatigid, samta, nagapangape. Ang mga Kolokoy boys. So, okay, thank you. Kay Alex Fuentes, good morning. Sa Aksyon Balita, Sunday edition. Kay Aksyon Mr. Happy Blessed Sunday sa imo, miss. Yes, ikaw man, be safe. Kay Sheila Alagos, good morning, Aksyon Radio. Check attendance lang kami. Sa diin, ni Marites Dansoy, kag Tita Estring sa Fausto Garments. Yes, good morning, dra sa may Fausto Garments. Salamat, gid. Kay Romy Manansala, morning, Dorel, happy Sunday from Granada, Bacolod City. Kaya Antoinette Piliado, good morning kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you, you're welcome. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, hi Miss Beautiful Dorel, good morning to you. Well, Saturday afternoon naman dira sa inyo. Ay, yes. I'm here always, Gid, sa #1 radio station sa Bacolod. Hope someday we'll meet. Stay safe and God bless you. 35. Yes, ma'am. Keep safe man dira sa Minnesota. Kay Cory Vidaha, good morning, Aksyon Dora. Happy Sunday. Nice ang blouse mo. Thank you. Kay Ernesto Regacho, good morning man. Sa barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ma'am Dorita Fidel, good morning, Miss Beautiful. Thank you. Kay Joseph Pacifico, good morning, Aksyon Dorel. Gamonitor kami di sa barangay Baliwagan, San Enrique. Si Pasita Salgado, thanks. Okay. Kay Agustina Torres, good morning, Aksyon Dorel. Greet ko lang, happy birthday. Kay Rose Dukay sa DC3 Regent, happy birthday. Kaya Jocelyn Kalamaan, good morning, Aksyon Dorel. Kaya, I don't know, in-check ni Goro iya nga,
Okay, sige. Good morning man kay Gemma Sukino. Good morning. Pag-greet lang ko sa pumuluyo sa Shenda Luisa. Had a blessed Sunday. Ay, kami ako Plinky Garcia. Good morning. Girly Dorazo. Melanie Mahinay. Edgar Escanier. Kay Lovely Cham. Kay Olive Gargaritano. Good morning. Sige, later naman ang iban. Thank you! Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglap Aksyon Balita Sunday Edition. sa aksyon. Las 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Public sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalles sa Balita Nacional. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang pagpaidalom sa Pilipinas sa mas istrikto nga lockdown ang magaresulta sa irreversible damage sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Si Duque ang nanguna sa paglansa sang mask para sa masa nga kampanya sa Quezon City ang nagsiling nga hindi na maka-afford nga mabalik ang pungsod sa mas mataas nga quarantine status nga MECQ o ECQ bangod hindi mangin manaming resulta sa ekonomiya. Ang mask program sa Interagency Cooperation ang tuyo nga makahatag sang 30 milyones sa mga face mask para sa mga pigado nga pamilya. Sulo kay Duque sa karon kinahanglan nga mapadamo ang kadamuon kag ang kapasidad sa mga quarantine facilities sa tion nga magsaka ang kaso kag masarakan man sa ekonomiya ang pagsaka sa COVID-19 cases. Wala ginarekomendar sa mga eksperto sa UP nga ipaidalom ang Metro Manila sa modified GCQ bangod madamo pa sang pagtuon kag obserbasyon ang kinahanglanon para masiguro nga ang pag-relax ang lockdown ang di magresulta sa pagsaka sa COVID-19 cases. Suno kay Professor Guido David sa UP Octa Research Team, hindi pa nila marekomendar ang MGCQ bangod puno na ang mga hospitals kag dapat nga obserbahan kag i-re-evaluate ang sitwasyon. Nagsuwestyon ang UP Octa Research Team ang Metro Manila kag malapit nga mga probinsya ang dapat nga mag-obserbar sa mga eksperto sa pabalik sa sang GCQ. Kasunod nga ang 15 dias nga MECQ humalin Agosto 4 tubtub 18 ang nakabulig sa pag-flatten sa COVID-19 curve. Ginpaathag ni David nga delayed ang epekto sang GCQ kag ang epekto sang community quarantine ang mabatyagan sang kapinduwa ka semana. Una na ginpayag sa mga eksperto nga ang pagpaidalom sa NCR kay iban pa nga high-risk area sa MECQ ay epektibo para mapahinay ang paglaptas ng virus. Nagduga ang 3,637 ka mabago a kaso sa COVID-19 sa Pilipinas o kung kabugusan nga 213,131. Sa pinakauling nga datos nga ginpagwa sa DOH ang malugar nga may mataas nga bago nga kaso, amo ang NCR nga may 2,030, Laguna nga may 217, Rizal nga may 155, Cavite nga may 142, kag Batangas nga may 113. Gin-report sa DOH nga 94 nga bago nga napatay bangod sa COVID-19 o kung kabugusan nga 3,419 ka death toll. Nagdangat na sa 135,101 ang naka-recover sa balatian matapos nagdugang ang 655 ka bag-o nga recoveries. Ang Pilipinas ang mayara sang 74,611 ka mga aktibo nga kaso. Nagdangat na sa masobra 2.3 milyones ka matao ang napaidalom sa COVID-19 testing sa Pilipinas. Kag sa katapusan nga Balita National, patay ang 8 ka mga motorcycle riders sa isa ang pilason sa natabo nga pagpangluthang sa barangay Aringay sa Banwa sa Kabakan, Cotabato, Sabado, Agosto 29. Sulo kay Major Peter Pinalgan, kepes ng Kabakan Municipal Police Station, natabo ang ambuscade sa barangay Aringay las 12 sang udto. Sa
Sa inisyal nga report sa PNP, sakay sa motorsiklo ang mabiktima kag padulong sa town center sang barangay natabo ang krimen. Natumba ang mabiktima ang ginasakyan sa ginasakyan nga motorsiklo kagin pangtiro usar ang ginapatihan matag-as sa kalibre sang armas luthang. Dead on the spot ang 8 ka mabiktima. Isa sa mabiktima nakaluwas sa pagpatake kag gindala sa Kabaka na Polymedic Hospital. Ginapanginwala sang kapulisan ang mga nagalaptang sa social media nga sila ang sa likod sang krimen. Sunod sa kapulisan, posible away pinamilya ang kabangdanan sang krimen kag karon padayon pa investigasyon sang otoridad. Last size 22 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una na Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. Di na ko tawagi naman kay Girly Melanie Mahinay. Kay Olive Gargaritano, good morning Aksyon Dorel watching from Riyadh, KSA. God bless ma'am. God bless man. Kay Josette Magua de los Reyes, good morning. Kay Elena Welsh. Good morning Aksyon Dorel. Please greet my beautiful daughter Kimberly. Yes, sa Purok, Balabag, Granada, Bacolod City, watching from Great Britain. Good morning sa imo beautiful daughter nga si Kimberly. Kay Mario Bailon Sebua, good morning ma'am, pa-shout out watching from Escalante City. Kay Migs, good morning, happy Sunday all, keep safe. Yes, keep safe, good kita mga ka-aksyon. Kay Dennis Malaga, good morning Aksyon Dorel, greet lang ko sa imo mayong aga. Keep safe, yes, thank you. Kay Eneri Ermeo, good morning Aksyon Dorel, watching live from Abuanan, Bago City. Yes, thank you. Kay Maria Luz Grialdo Macunat, good morning mandra sa family Torre Campo. Sa may Payaw, yes, Binalbagan. Kay Roneza Hilario, ni Hagali ang sa may Torre Campo family dra sa may Binalbagan. Payaw, Binalbagan ni Yes. Kay Michael Hilado, good morning Aksyon Dorel, happy Sunday, keep safe always. Thank you. Kay Nonoy, good morning man. Kay Mar Gayer, good morning. James Makiling, kay Mr. Mrs. Chewarls Chavez Soberano, good morning. Winnie Abanyo, good morning man. And Tan Binyas Neneng. Sige, thank you so much. Stand by mga ka-aksyon. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size 25 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye na sa Balita International. 13 ka mga tao nagkalamatay matapos narumpag ang isa ka restaurant sa naminhan nga bahin sa China. Base sa report, Sabado sang aga sang narumpag ang duha ka panalgan nga building nga makitaan sa Xiangfen County, Shanxi Province. Padayon naman ang pagpangita sa mga rescuers sa mga na-trap sa narumpag nga establishmento. Naglambot naman sa 700 ka mga tao ang nagbuligay sa rescue operation kag sa karon wala pa mabaluan kung ano ang rason sang insidente. Kag sa ato naman nga sports balita, nagtaliwan na ang anay NBA All-Star nga si Cliff Robinson sa edad nga 53. Ang nasambit nga balita ang ginkompirma sa University of Connecticut o Yukon Huskies sa isa ka pahayag sa social media. Si Robinson nga nakilala siya trademark headband ang naghampang sa 19 ka season sa NBA suksok ang uniforme sa Portland Trail Blazers, Phoenix Suns, Detroit Pistons, Golden State Warriors kag New Jersey Nets.
Nakasulod man sa 1994 NBA All-Star Game si Robinson kay nalakip man sa duha ka NBA All-Defensive Second Team sa diin naka-record ini sang average nga 14.6 points kag 4.6 rebounds sa 1,380 ka career games nga ika-13 sa pinakadako umaragtasang NBA. Ang 1993 NBA Sixth Man of the Year man na nakakuha sang NIT title sa Yukon sa diin nagdiretiro suksok ang iya number 00 jersey sa tong 2007. Last size 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo Agosto 30, 2020. Happy birthday lang kay Tito Maiko Baikin aka Knock Knock. Greetings nagilin kay JM ang imo nga bata. Yes, kag sa mga ka-aksyon naton nga nag-upod sa akong subong nga aga. Good morning, pasensya, hindi ko na kamo maisa-isa. Happy Sunday mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.